Murder kag frustrated murder charges na file na via inquest proceedings sang pulis sa Silay Prosecutor's Office. Inibatok sa punong barangay kag 3 ka jando angot sa pagpaniro nga nagluntad sa adlaw sang eleksyon sa Silay City. Sunod kay Provincial PNP Director kag pamuno man sang Special Investigation Task Group Silay, Colonel Rainerio D. Chavez, nagapabilin sa custody sang Criminal Investigation and Detection Group si punong barangay Arnie Benedicto sang barangay Lantad Silay nga mong ginatudlo sang saksi nga suspect sa pagpaniro. Duang napatay kag 7 ang nasamaran sa matabo ang shooting incident sa atubang sa ginasiling headquarters sang Team Asenso Silay sa McKinley Street sa barangay Mambulak sa syudad sang Silay sa amuman mismo sang eleksyon. Ginsiling ni Mayor Judith Gallego nga ang siyam ang iyang mga volunteers kag nagabantay sa lugar angot sa ginreport nga vote buying. Sunod sa PNP, nagapangapi ang siyam sa guwasang headquarters sang sila ang ginpangpaniro. Ginsiling ni Attorney Jose Edward Davila, ang abogado sang Team Asenso nga voluntaryo nga nagsungka sa PNP sang muman nga hapon ang punong barangay sa natabo ang shooting incident kag iya ginhimutig nga siya ang may kailabtanan sa pagpaniro. Ginsiling ni De Chavez nga bisan pa natabo ang shooting incident wala ini makaapekto sa eleksyon. Padayon pang ilang nga pagpangusisa sa kaso, lakip na ang assessment kung bala makabig ini nga election-related incident. Samtang, wala tigayon nga nakakuha sang search warrant para sa mga headquarters ang PNP. Still detained dito sa kulungan ng CIDG. And the case will be filed today because yesterday na-submit na natin sa prosecutor and in-evaluate na nila under the Department Circular 20. And of course, ngayong araw, yung schedule ng inquest proceeding, murder at saka yung frustrated murders.